Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinarnya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Action Brian, no? Ari, iatag naton lakat sa aton simpo sining gabi. Biyernes kita karang adlaw, manog weekend, no? Sa 13 ng Mayo tuig 2022. Naga-influensya sa kapungsuran ang frontal system, no? Apektado ang extreme northern Luzon kag ang ikadua intertropical converging zone ari saya naga-apekto sa Mindanao. Ang frontal system ari sa lugar sa Eastern Visayas kag karga magalumon ang kalangitan. Dito sa Batanes, no, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Eastern Visayas kag Caraga ari sa ITCC nagaapekto sa Mindanao, no, magalumon man ang kahawaan. May lapta-lapta man siya nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kag diri sa aton Western Seaboard sa Kabisayan, Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran, generally fair weather kita diya. May pagulugalom lang ang kahuaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin man nga mga pagulan ukon pagpanagog nga tugay isang easterlies. Mapaang sa gihapon kag ginaugdan isang localized thunderstorms. Ang kabugusan sa atong pungsod ari kita sa mahinay sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin ini sa direksyon na Bagatan na silangan pakadto na Bagatan aton mabadyagan sa kabugusan sa isla San Negros. Kalmado ang aton baybayon, wala kitang gale warning advisory. Normal ang aton nga wave height 0.6 hasta 2.1 metros. Ang aton nga astronomical time kag alas 9:41 sini nga gabi ang hunas karon 1.2 metro kag ang taob magabalos alas 3:43 karon kaagahon 0.3 metro naman ang kanabuhon kag alas 5:58 sini nga po nagtunod si haring adlaw magabutlak ni siya alas 5:25 buwas sa aga lang tawon naton 26 hasta 32, no? Magaling gihima nga akong likod na action right way dangin. Berti, no? Oh. 26 hasta 32, no? Hindi kapi. Tiwas lang tawon sa akong mainit-init ko yun. Do'y nakagi ulan. Do'y nagid, no? Do maulan lang, pero waigid ka ulan. Do mo nabi. Oo. Diyos gilima ang lawas ta sini. May man na Sir Gan nga maka-guwa man ng kolesterol ta. Oo. Sige, Sir Gan, salamat, Ged. Okay. Salamat, Sir Gan. Mayang gabi. Action Firing Line. Gahilila ko nung likod ni Sir Gani. Bisan magpulupungko lang siya, no? Gani man, no? Pero tigid man nga init, no? Pero tigid nga init mo, sige lang nga. Dugay-dugay do transition naman iliwat, manog kambyo naman kita sa maulanon nga panahon. Rason nga, preparar naman ta sa mga mabinagyuhon, mabaha-baha kag malaputyak nga palibot naton. Action Firing Line. Apisar sa matawhay nga panahon ang aton nga reminder kada gabi sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una
sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:01 na. Mga kaksyon subo nga adlaw yari kita sa Biyernes. Yari na sa Mayo 13, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na nga ton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web na ton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 mga kaksyon. Ano? Ang aton sini pamangkot sa mga gabi simple gid lamang. No? Simple gid lamang ang pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa masunod nga administration, no? Sa idalom sang Bongbong Marcos nga administration. Nagalaom siya nga mapadayon ang iya sini kampanya kontra illegal nga droga. Kung kamo abi ang pamangkuton ko, kamo ang makahambal. Ayhan matigayon ina ni Marcos mga kaksyon. It seems nga daway kitak bati action hands nga namunuhan niya ini, no? Sa iya sini nga plataporma ni gobyerno ang illegal nga droga. I don't know kung nakabati ka mo, me myself, daway kong bati, mangita pa ko basiara sa mga nakasulat, naka-line up niya nga mga agendas, mga kaksyon, ano? So, kamo abi, anong inyo sining pananawan sa sining mga bagay-bagay mga kaaksyon, ano? Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob las 9, tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Sang nagligad nga adlaw may balita mga kaksyon didto sa syudad sang Victorias nga may isa kalapsag ang nasapuan sa patio man mismo. Pero ini siya nga lapsag mga kaksyon ginlubong didto nga ginputos lang sang panapton. Tila mga kaksyon kag ginsulod sa karton, no? Nagbalahuba ini matapos nga makitaan sang caretaker o kontagbantay sang patio kag gin-report sa pulis. Ang Iloy nagpadulong na sa police station. Ahay, way gid man to galiya ginhaboy ang lapsag action hands ginpalubong gid man ato galing tungod sa kapigaduhon. Wala gid igasto sa pagpalubong. Wala na lang nila ginagi sa proseso nga husto nga maglisensya sa patio kundi daw nagsekreto sila nga ginlubong pero wala sang lungon ang nasambit nga lapsag action James. Di may ka nag-report ang Iloy, hambal niya pigado, gid bi katama sir. Wala gid kwarta, ti amo to nga ilubong namon nga wala kami naglisensya. Aksyon Firing Line. Importante nga nagpakita siya kag madula ang pagduda sang publiko kay ang yaw-yaw puwerte na bunano klase Iloy ni nagsagi ka puro pabusong pagkatapos kung magbata nga mapatay haboy lang o kung ginpahulog na mo na bla. Gali kay may mga rason nga dako kon nga ang ginlubong ato nga wala sang lungon mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita si NOCPO Director Police Colonel Pamitan nagpahanumdom subong sa mga kapulisan labi na gid sa mga jailers na tundira nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa sa mga utod ta nga mga nagkalapriso matapos na palagyuhan sang priso ang Talisay PNP nga nagpakuno-kuno nga nagsakit ang iya sining nga tiyan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita diri sa Bacolod, Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit mga kaksyon, gina-evaluate subong ang report nga may ara sang mando gikan sa New Bilibid Prison sa pagbaligya sining shabu diri sa aton matapos madakpan ining mag-live-in partner dira sa barangay Punta Taytay. Aksyon Firing Line. Kag saka sang sweldo sa Western Visayas lauman suno kay Sancho kay Sir Winnie Sancho kadako sang saka 55 pesos. Pagkatapos sa mga agricultural blang nga mga sweldo aksyonan, ang sweldo nga nagatrabaho sa katubhan kaumhan kung imo gid sundon ang laye o kon ang tawag sa gani ang sa wages naton
sobra na 400 kung matigayon iniho. Ang sweldo sang mga nagapangguna, nagapang-abuno, nagapang-tapas katubo, kagano padra sa kauman 400 plus kung matigayon kay subong 300 plus ni sila mo. Oho, pero matikong sa mga sweldo gihapon sa mga mangunguma naton, hindi kani klambot ibanda 200. Action firing line. Amo ni dapat ang tukrion sang duli ang mga tag-iya sa mga hasyenda nga wala nagasweldo sang husto nga sweldo sang aton sini nga mga mangunguma o kon mga nagapangguna mamumugon mga kaksyon. Action firing line. Sige, diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ginaplastar na ang transisyon o kon ang pagkambyo asang liderato, no? Kabalo ka once gani nga may ara sang ang alkalde magahalina sa iya sa nga pwesto, ang next nga alkalde dapat malista kag makuha ang tanan nga mga kagamitan, mga dokumento dapat i-audit ini kon kompleto pada o kon hindi. Diin ang nagkalaladto nga amo sini, diin amo ni ukayon. Do mo na abi, normal ina, no? Bisan gani subong si Presidente Rodrigo Duterte hikutar naman sang pinuno kag mga kaalyado sa isa ka transition group or member mga kaksyon gintukod para sa pagkambyo. Doon to kung gustong ginambal ko, no? Good sa pagkambyo sang liderato mga kaksyon, no? Para siguraduhay lang ang pagbulos dira wala sang kulang kag wala man sang sobra kag mabalik kung nagkaladula ang iban. Action firing line. Amo na mga kaksyon ang mga gakatabo na subong diri sa aton sa probinsya sa Bacolod rather kag sa bugos nga Pilipinas, no? Sa bugos nga Pilipinas sa pagkambyo na sang banibag-o iyang pinuno sang aton pungsod kag sa mga lokalidad nga may ara makaksyon sa pagbag-o sang ila sini nga mga liderato. Action firing line. Sige, no? Si Congressman Greg Sataya ang mamuno sang transition team diri sa syudad sa Bacolod. Hambal sa iban nga siya gidbi kiti congressman man ni siya. Di kabalo ka mo nga si Kong Greg nakaagi interim mayor. Nakaagi ni siya mayor pila ka bulan sang ginsuspender si anay Mayor Monico Puente Beliabla, vice mayor ni si Greg mo. May ideya ni siya kung ano ang ginahambal nga mga pagkambyo sang ina nga mga kagamitan kag dokumento sa lokalidad mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, Mang Lugayawon ko anaya sa iban nga mga balita didto iya sa national oy karon gali dugay-dugay ha. Pamati da ang mga utod tangan ni Grosanon kaya nga ton pinaka main topic this evening mga kaksyon. May ara kita sang interview karon nga mamangkot kita kung ano ang mga posible, no? Ano mga posible iya nga mga proyekto nga magaabot diri sa aton sa Negros Occidental sa idalom sang BBM nga administration. Action firing line. Ara na ha, ang mga supporters sa taga BBM da ha, nga ginakumos ginang inyong itlog kung makabati kamo kung ginahilabtan ko di si BBM, subong panamiton ko si BBM. Action firing line. Oo, kay kung isa daw ka kulang sa inyo, bing nga kulang kay intindi, abi, no? Nga kami diri sa Action Radio gina-representar lang namon ang balita, no? Way kami yan nagahilabot kung anong klase balita ko na ginapresentar gid lamang. Pila na kagabi nga sagi nyo ko kakumos may ma-chat, may ma-text kung ano na lang kung makamuno kita kay BBM na ano man ang inyo iyang basta ang tupiko gani BBM amo na sang tupiko. Di kay pasibangdan yung tao dayon nga rubrido gani si Brian Morden kay si BBM ginabiray lang pirmi. Action firing line. Hindi niya bira, iya ginamuno lang na kiti mangin presidente tani siya, na mangin presidente tani siya sa pungsod Pilipinas. Dapat mangin open-minded kamo da. Hindi kamo mag-ungot sa isa lang kahuna-huna nga alihatagan nyo sang aligasyon ang tawo. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon dito sa National, sinimat tiniyon, sa National nga mga balita, may ara toya riot nga nagluntad iya ho sa isa ka prisuhan dito sa may Quezon
City mga kaksyon, no? Quezon City Jail mga kaksyon, no? Sa diin, isa diri ang patay, 7 ang pilason. Action firing line. Ano ning ginawayan nila? Basi hindi ni BBM kag Robredo. Sa pag-imbestigar sang Police Executive Master Sergeant nga si Jimmy Sanyuran makaksyon sa may kamuning ini nga Police Station 10 las 3 sining nga hapon nagumpisang kinagamo sa tunga sang Batang City Jail kag komando sa wala pa nahibalan nga rason tinagdinuslokan ito sila patapos may mga sulpak pa ti isagid ang patay matapos nga nagsigabong ang sulpak mga kaksyon. Action firing line. Ay, perti kainit sang panahon subong. Labi na gid sa patag sang politika. Gamay lang hambal mo. Daw dunuton ka na sang supporter. Action firing line. Domdoman ko last 2016, 2017 sa pagpungko action hands bala ni outgoing President Rodrigo Duterte. Once kagani, tumandog ka lang sa ngala niya nga daw hindi manamian ang mga supporters niya. Ayawan ka dayon, kumus-kumus mo. Action firing line. Pero makaligad ang mga duha ka tuig, do naglinong man sila. Tinak-an man sila guro. Ang iban nga balita maka-aksyon dito iya sa national ariho, no? Kay suno diri sa report mga ka-aksyon ang COVID vaccination sa masunod nga administration daw hindi pa ni sigurado, no? Daw hindi pa gid ni sigurado nga padayunon gid nga inabalang mandatory abi because suno diri makaksyon sa National Task Force Special Advisor nga si Ted Herbosa. Siya ining bakuna yara pa lang gid ta sa ginatawag nga experimental nga status. So to mandatory nga ginahambal sa malabo gid ina gyapon nga matabo pa sa next nga administration. Action firing line. Galing kiting katabo kung kaysa bisan hindi mandatory ang mga tawo hindi ka obra kon wala ka bakuna or else sumite ka sang imo sini nga negative nga RT-PCR test every 15 and 30 yang day iya. Ti daw sobra pa gid sa mandatory na. Action firing line. Pero suno sila diri, gina-analyze pa hasta subong ang data result sining vaccination, no? Suno diri kay Health Secretary Francisco Duque III mga kaksyon. Gina-check pagid niya, labi na ang ini mga second booster ini natun-an pagid sa gihapon. Pero tidamo gid sa eksperto nga nanghambal, bangod nga nagdamo ang aton sining nabakunahan sa Pilipinas. Kita mo nag-down gid man ang numbers sang COVID-19 cases mga kaksyon, no? Makita nyo man no? Nakita nyo man kag in fact daw ginatuluton-an gini subong mga kaksyon nga dula o na ang face mask naton. Action firing line. Di para sa akon iya bisan dulao na sang gobyerno ang face mask mga kaksyon hindi na mandatory pero nami mangyapon sulusuksok sang face mask kay bisan may COVID-19 o kun wala si face mask iya dako di nga bulig to protect our health mga kaksyon kay tindi man niya COVID ang gasulod sa lawas takis gamay lang da nga yabok kung kaisa o second hand smoke ikaw madisgrasya ka man sa balatian mo. Action firing line. Pero kung may ara ka sang face mask kundi mas maprotihiran ka pagit. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon are ang mayo nga balita kay ginokihan na sang Interagency Task Force nga pwede na tanan maka face-to-face klase mga kaksyon. Pribado man o kon pampubliko nga institution, educational institution diri sa pungsod Pilipinas. Suno diri sa IATF siya okay na. Pwede na ka face-to-face ang aton sini nga tanan nga buluthuan kung san o ini ina wala pa naton mahibalaan. Kung ako gani pamangkuton sa pag-umpisa liwat sang school year 2022-2023 amo ang pag face-to-face na. Action firing line. Siya ang vaccination program or ang vaccination hindi na requirement pa, no? Sining face-to-face ngini, hindi na requirement ang vaccination. Pero dapat may ara sang basic program vaccination ang buluthuan so that makapangbakuna gid sila pero
hindi ini mandatory mga kaksyon. Action firing line. Hindi requirement ini, no? Sa palayag diri sang IETF, ang local government unit, DOH, and the Department of Education dapat amo ang isa sa pagplastar sini makaksyon sang vaccination program sa tag sa kabulutuan. Sa mga pribado naman nga buluthuan, dapat may ara sang consent sang parent or guardian. Duha na butang diri kung sinong gabantay sang bata kung magpabakuna o kung hindi. Mga kaksyon, mga parent naton niya may ara gidya hindi, may ara man pabor. Action firing line. Di mayo gini nga balita sa aton kay mga kabataan ta kung kay isa kung yara lang sa sulod sang puloy-an daw lain gid ang tuon nga atubangay sila ni Miss o ni Sir kog ni Ma'am nila. Bisan ano pa nga ulo online mga kaksyon. May ara ganay ko kilala nga naga-online, gawakal ang maestra niya sa online, ara man ang presensya niya, kay kitaon man ang nawong niya sa online, sa laptop nila, pero without knowing sa iya nga teacher, ang estudyante nga ini naga-drawing sa iya. Action firing line. Ang lain pa dito, Action James, kaya ang ginadrawing niya, ang iya maestra nga nagawakal sa online. Action firing line. Pagkatapos nila klase, abe, hambal ya, miss, daligid lang ha, hindi tanay mag-evaporate kay may pakita ko sa imo. Hambal sa mistra siya, inaanak, ikaw ni miss, hambal sa misa sususko, ako yung gidrawing mo, ay kagapamati da. Action firing line. Siya gapamati yung dulunggan, kuya. Gatulok ang mata ko sa imo, pero nagadrawing ang kamot ko. Action firing line. Amo na ka-versatile iyang estudyante mo, no? Utoy-utoy kadlaw mistra niya. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Aring panibag-o pagid nga development sa kaso ni Madam Lila de Lima, senador, na Pierdis aksyon no? Pierdis de Lima, no? Aha. Ano na? Ano na? Ha? Ay, di, off air ta. Pero goods na subong. Off air ta subong. Continue lang, sir, kaya nasa Facebook Live. Ara lang. Ano to sa on air. Sige. Action firing line. Damo man ta sa on air sa Facebook ta, no? Ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Sa nagligad to may nag-retract nga duha ka mga ginakabig witness iya against outgoing senador Lila de Lima. Subong ang iya naman nga driver and the same time bodyguard nga amo iya si Ronnie Dayan mga kaksyon. Ahay, nag-retract man. Sunod diri ka Attorney Rolly Francis Pioro. Si Dayan nagpalayag nga ginpuwersa gid lamang siya sa pagsugid mga kaksyon nga si De Lima ang may ara sang koneksyon sa illegal nga droga sa NBP. Action firing line. Kaginpaho gid lamang ni siya sang the late representative iya nga si Rex Umali suno sa kay Dayan, no? Siya ginpahog lang gid ko. Ginpuwersa lang gid ko iya. Kag suno diri siya wala siya nakabaton sang kwarta nga ihatag kay De Lima mga kaksyon. Bao ti tatlo na sila ho. Action firing line. Ano ayhan ang masunod sini? Madumduman sa nagligad nga semana before pa naman sang eleksyon nga ining si Kerwin Espinosa nag-retract man ini nga wala siya sang kahilabtanan sa anuman nga mga allegations against De Lima. Kag si Espinosa mga kaksyon nagpalayag nga ginpwersa man siya. Also si former NBI Deputy Director Rafael Ragos. Susubong mga kaksyon tatlo na ka mga witnesses nga amo ang nagdiin or nagduso or nagduot kay De Lima agod nga mapriso tub-tub subong mga kaksyon. Action firing line. Imagine mo the 2018 or 2017, 2018 na priso si De Lima, hasta natapos na lang ang iya pagkasenadora ka na pierdi siya subong, way tagid matilawan aksyonan ang iya sini nga serbisyo publiko kay ara siya sa susulod sang prisuhan. Action firing line. Do kanugon lang akon tani apisar si De Lima ara sa prisuhan, ginbutangan man to siya tani blasang, di ba online naman ang kita subong,
kadesisyon ginapaintraman siya kay whether we like it or not, De Lima is our senador. Action firing line. Ginboto sang publiko, ti subong tumbagin siya kay Pierdeged. Pierdeged ni ang arang appearance, inapang ang kay De Lima, karton nga nawong ng ginadaladala ni Madam Leni Robredo kag wala untat nga babay-babay da sa tunga sa entablado. Action Brian Morden. Action firing line. On-air at action ara na, way pagyapon. Sige. Lasa 7:21 on Action Radio Philippine Standard Time. Now, kung nagdaog si BBM, mga kaaksyon. Pagdaog ni BBM, ang mga tawo kadamo na sang ginatawag nato nagalaom sang changes sang aton siniliderato, of course. Action firing line. Automatic ina. Now, isa sa dako nga buto nga nakuha ni BBM ang nagikan diri sa Negros Occidental, no? Sang 2016 ang labaw ni ang abansi diri ni Madam Leni Robredo sa kay BBM sa nagpapili sila vice presidente 572,000 action hands. Dako gali sang abansi ni Robredo diri sa Negros, no, sang 2016. Subong nga nagpapili presidente ining duha kag sila mangyapon ang nag-atubangay kag nag-rival abi, napanubo ini sa 30,000 na lang ang abansi ni Robredo diri sa Negros Occidental. 30,000 na lang from 572,000 down to 30,000 ang abansi ni Robredo, mga kaaksyon. Action firing line. Bisan wala makadaog diri si BBM, at least 30,000 na lang ang mga 30,000 ng abansi ni Robredo. In short, do hindi balaya magkanugon si BBM nga ang Negros Occidental naka-deliver man sang dako for para sa iya sining vote sa mga kaaksyon. May mga banwa abi kag syudad diri sa Tons Negros nga ang ginboto gani si Manny Pacquiao. May banwa din nga nag-number 1 si Pacquiao. Number 2 si BBM, number 3 si Robredo. Action firing line. Oo, no, may ara sa mga banwa, mga kaaksyon. Now, ang Negros Occidental, kung madumduman ninyo, ang nagpinuno diri sa grupo ni BBM, amo iya si Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga kaaksyon, no? Amo iya si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagpamuno diri sa kay BBM sa mga grand rallies niya, sa mga kampanya lokal. Si Ferrer ang nagpamuno diri. Action firing line. Kabalo naman kamo nga ang mga pamilya sang Ferrer, mga kaaksyon sa La Carlota, may mga pamilya ina sila iyang malapit man sa Tagipusoon gid, no? Malapit sa Tagipusoon kag pamilya Marcoses, mga kaaksyon. Action firing line. Rason nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer isagid sa nagpanguna sa mga grand rallies kag iban pa nga paghikutar sa kampanya ni BBM diri sa Negros Occidental. Kag I am proud to say nga ang 572,000 nga abansi ni Robredo sang 2016 napanubo yan ni Vice Gov Ferrer sa 30,000, mga kaaksyon, porte man himakasang tao nga ini. Action firing line. Di kabalo kamo, once ganing nga nagadaog ang isa ka kandidato nasyonal sa probinsya or dako buto niya, tido kampanti kita nga makabaton kita sang ginatawag nga mga manami man nga mga proyekto, mga kaaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, wala sang liwan si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, maayong gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Action Brian, mayong gabi man sa gapamati sa imo programa sa probinsya sang Negros Occidental. Mayong gabi sa tanan. Aha, Apisar Vice nga ti number 2 diri sa BBM sa Negros Occidental, but not bad. Kay 30,000 lang ang labaw, medyo nubo na gina siya katama. Vice, ano? Anyways, congratulations kag una sa tanan. Ano anay ang una mo mahambal sa Negrosanon, Vice? Well, una sa tanan sa nagsuporta kay BBM Sara kag sa mga mayors na nag-ulupod man sa sining na eleksyon sa kandidatura ni Bongbong Marcos kag ni Sara, madamo din salamat.
Sa totoo lang gid gusto ko gani nga daw patas gid yata ni. Kaya start lang kami Action Brian 30 mil o 33,000. So daw nagpasalamat man sila sa aton nga ginapaninguan man nga pagkampanya sa aton mga kandidato. Well, of course, ang akon lang gid nga kunara nakamodera sa pwesto. Ulik dadiri ang Yes. probinsya sa Negros Occidental kag buliganta ang aton mga constituents. Buligan nila ang Negros Occidental, i-set aside na ang politika, mag-move on na kita sa kay nagdaog ng atong presidente. Batunon ta ang kapirdihan. Out of 61 million, though 60 million plus, almost half, 31 million ang nagbuto sa iya sa Yes. bilog na Pilipinas, pati sa majority president. Okay. Because nga amo na gid man ni subong presidente na si BBM, waiting na lang kita sa formal nga proclamation na next week abi. Vice, may naka-line up ka dira daw ka kwan ba no? May daw ka anong matawag naton sini? May naka-line up na dira nga ipasa mo to abi sa kay BBM press, oo, bisan number 2 kadi sabon pero dako gid nga bulig for sa imo nga buto. May mga projects kita nga ayoon sa dito Vice for Negros Occidental. Well, sa totoo, nagit Action Brian, siyang nagakampanya pa lang nag-ilistoryanay kami, pagkatuyod gataw ganay kami sina, nga ginatingwan ko gini ibalik ang aton nga NIR, which is tanan man nga nagatlagan presidente, amo man natin ang ilang inahambang nga ibalik ang NIR, ang bridge Guimaras Negros bridge, mga sina, pero may isa pagkikita nga sa kayong lawas, tagaan tagitutukan sa kayong lawas, sa edukasyon, ang infrastruktura taya ara na given na siya nga ang mga congressmen sa ilaman mismo tagsa-tagsa ang mga distrito magatupa ina nga mga infrastruktura. Ang programa gidya mo na ginatanaw ta nga sa subong ang pandemic kinahanglan dogaday daw na pero hindi kita magkampante. Ang support services sa aton nga mga kauturan nga mga pigado sa agriculture ara na tanan. Hindi may ara na siya programa, may plataforma na that only is not focused on one area, on one province, but in the entire country. So kung isa may mabatian tabala nga way sa sang plataporma nga konkreto, may mobla na nga wala konkreto nga plataporma ang isa ka presidente nga gadlagan, galing in general amo nang ginatanaw ta. So mabudlay man mag-isa-isa ka maghambal sa imo plataporma nga kalain-lain man. Siyang ginatubang nga kada probinsya. So kinahanglan very general, and then kung whatever, kung anong problema kakilanlanon sa support sa sina nga mga sektor o sinaabing nga programa, so amo na ang tutukan naton. So diri isa lang gidang ginapangayo ko sa ila, buligan ta ang negosyanon, buligan kita nila diri. Okay, na-mention mo kay na ang NIR. So ano man kinahanglan ta pa i-remind si BBM sina Vice or hulat na lang gid kita iya kay basin amuno yan Actually, Action Brian, ang NIR, it's nagligat sa executive order. Amo na nga kung sino ang presidente, pwede na iya makuha, pwede na nga hindi ipagsigiyon, pwede na bawion, but in the form of Republic Act, it's Republic Act, it's a law. So nakahimo na kita sang NIR for 3 years. 3 years. And then suddenly, 2 years, and then suddenly lain ang proseso. So ibalik ta sa insakto in a form of Republic Act or it's a law. Para nga maski sino ang presidente, hindi yan na mauntat, hindi yan na mabawi ang iyang mabawi kung executive order. So kadako sa bintaha nga ang kinahanglan ta gid kadtos magbalik ang NIR. Dito sa subong ang aton nga mga national agency ara sa Panay, ara pa Iloilo kita. So you have to travel there. And then ang sa dito naman sa Oriental, ara sa Cebu. So mabiyahe man sila. What if kung hindi mayo ang kondisyon sa weather? Lain niya kung ari na di sa Negros Island region, ari na di ang mga national agencies makaprovide kita
kag may ara pagid nga lugar para sa mga promotions, like for example sa PNP ta, sa aton nga mga national agencies, kay may ara iya nga lugar for promotion sa ilang nga mga career. Madugang ang ina nga agency, madugang empleyado, madugang ang pundo, kag madugang ang mas mahapos ang serbisyo. Aha. Pagintindi ko dra, kundi executive order lang ina, maybe guro may isa gidya ka kongresista from Negros Occidental to file sa Congress para manginlayi ina Vice Gov, na? Aha. Well, actually, action right. Ara na ina, even ang aton niya asawa, amo ginain sigida ang i-propose siya. Kaupod sang 7 ka congressman diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaupod man sang aton niya mga party list niya nagdalaog na taga Negros Occidental. So, mas mahapos ang aton nga pag-propose kay hindi naman ina mamudlay kay nakahimo na kita, nag-inayan na kita for 2 years. Aha. Kumbaga, we are looking here na lang sang lahi na lang gida, formalidad. Sir, Formalidad, ano? na hindi na mabawi kung sino man magdaog na presidente. Man ang kabalo ka, ginatanaw ko man ang tanan, pagkakampanya nila di, number 1, ang ila pasalik NIR. Ikadua, ang bridge, Guimaras to Negros. Okay. Ikatatlong ginapangayo ko, ang kabukiran ta ng mga infra-related project, kayuhod ta mga dala, dito sa kabukiran. Kaya nga Action Bright, may ara Action Bright nga dito yung mga produkto nga mas mahapos madulog diri sa aton. Correct. Especially sa mga city proper, municipal proper, nga hindi mabudlayan ang ilang transportasyon. Bao kanami gid sina, no? So lauman ta ina, no, diri sa Negros Occidental kag ang pagsalig sang pumuloyo arikid kay Vice Gov Ferrer, kag sigurado ko si Governor Jose Lacson na isa naman lang kita tanan-tanan diri Vice, ano? Aha. Well, ang isa nga ginatanaw ko ang amon niya pag-cooperahay ang tandem namon ni Governor Bong Lacson para ginaya ang amon niya pag-updanay. So, naglain lang niya ang amon niya mga presidente, but para sa kaayuhan sa probinsya sa Negros Occidental man ang tinutuyo namon. Okay, sige. Vice, liwat ang imo sining palabot sa publiko sa Negros Occidental. Daw ginapanan-aw kung dugang paging development sa sining tinion. Well, ang ako lang gid nga panugyan sa mga kauturan ta, mga amigo ta diri sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa tanan, salamat man sa inyo nga pagsalig man sa akon nga ginbalik nyo kita bilang isa ka Vice Governor, kami ni Governor Bong Lacson. Ikadua, sigiyon lang yan namon pagkatapos ni isang aton niya intramural sa politika. Well, of course, back to work na kami. Focus na sa aton niya priority project, especially nga ang suportar ko kung anong programa ni Governor Bong Lacson. Kami sa sanggunian panglalawigan mag-support na basta sa kaayo sa probinsya sa Negros Occidental. Dulahon ta na ang kainit sa politika. Let's move on. Amo na lang na kung expect nga ang aton pangamuyo kita kung anong maayo nga magapalabuton diri sa probinsya sa Negros Occidental kay amo malang nang aton pinutuyo. Ay, Vice pala gas ko ni gali ho kay kabalo ko nagabanta basa kaman sa Facebook, social media. Daw ginakamugan panibla subong Vice ang iniblang ang bugas himuon 20 to 30 pesos ang kilo. Anong imo sa ning reaction ni Vice? Well, sa totoo lang gid rigid kita ya paningwaan ta gid nga rigid kita ya sa barato. Kay subong sa kapigadon ang aton nga ginatan-aw nga hindi mabudlayan ang aton nga mga kulturan labi na gid diri sa probinsya. So kung diin barato dito kita. So may posibilidad inaayan Vice under Marcos administration? Well, kung sincero ang iya ginapangambal, kag tumano niya na para sa kayuhan sang Pilipinas, sa kayuhan sang tagsa-tagsa ka tao. Tagaan ta sa chance. Yes. Tagaan ta siya sang time anay nga wala pa siya gani kapungko, kadamo na sa mga mga storya. So, tagaan ta tsansa ang tao. Pangamuyuan ta nga magnami ang iya, hindi kay way pagani. Grabe na mga expectations nga kalain. So, dra pa lang negative na kita. Tagaan ta tsansa. Kaysa ang presidente nga ginpili sang mayoridad. Sobra sa tunga sang Pilipino nga
ang aton voting population is 60 million plus. Mhm. He gathered 31 million. So, gusto gid ang survey da. Oh, correct gid. Tumpak gid ano. Anyways, Vice, salamat sa mga time, sa mga serbisyo tonight. May gabi sa imo kag mabuhay sa aton tanan. God bless. Madamo gid nga salamat Action Bayan kag sa Action Radio. Siguro ako balik naman ko Action Radio by a few weeks. Ano na nga yung mga time naman, ni Vice? Ilaw naman ko gani. Ano nga time But na ganito? anyway, madamo gid nga salamat. May God bless us all kag Aha. mayong gabi sa tanan. Sige, Vice. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Kung Domingo si Vice Governor Jeffrey Ferrer may programa diri sa Action Radio. Kundi ko magsala, ara na sa mga las 11 siguro mo, las 11 tubtob las 12, no? Or las 10 sa las 11, mga dira nga time, ano? Sige, las 7:36. Aksyon Firing Line. NIR, Taytay sang Panay, Guimaras Negros, mga infras, amoning lauman ta diri according to Vice Governor Ferrer mga kaksyon, kiti siya mismo hutik-hutik kini kay BBM. Imo to nga ginhambal ha. Ilihog lang ko ay buligi kami di. Aksyon Firing Line. Di ka nami, no? Di balo bantayan ta. Sa sulod sang anom katuig mga kaksyon kung ano ang performance for Negros Occidental ni BBM. Parte sa 20 pesos nga kilo sang bugas. Tinamention ginman ina mismo si Vice Governor Ferrer na kamuno man tonight. Siya tagaan ta sa tsansa. Galingit ti amo na paano mag 20 pesos man nga ang abono 3,500 sa kamahalon. Ang amo na abono fertilizer mapaguna ikaw mapaarado ikaw may mga bulong pas kontra sa mga sapat-sapat nila etc. do ka budlay gid sang 20 pesos. Anyways, hambal na tula sang posible kag wala sang imposible kun himuon ina sang presidente kun anong mga tikang himo nya way petay diya pati sa mga energy naton mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, la 7:37 na. Pagbalik naton, istorya ta parti sweldo. Dumay maayo nga balita para diri sa aton sa Western Visayas. Pero are ginendorso ko na sa inyo ang Blue Terna Plus Herbal Capsule. Basi nagabatsyag kada sang tulotrang kaso. Nagalingin ang ulo mo, palanakit ulo mo, kalawasan, hilanat, ubo-ubo, sipon, kag iban pa. Hindi na magduha-duha pa. Mag Blue Terna Plus Herbal Capsule ka na. Aksyon Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:38. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Alamin. Villalubos, Marilo Travilla Catinoy, Leia Younger Esquivel, Kanaya Rimotige Junel. Good evening, monitor lang kami di Japon kag si Isoy Langgita. Milili Oligo Araman, Inday Blasa, Araman si Rosalina Arellano Espadero, Ana Sinoro, ginagreet ni Oligo si Madam Vanessa Star kag Doc Matmeo Jinky Daylagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Jocelyn Araman, si Mime Erminda Duping Atong, Gloria Jaime sa Hong Kong, Warren Ortiz Araman, Jerel Gadudo, Trixie Busillo, Joe Batadlan Milagrosa, Evening Sumbray, Great Kulihog Family, Co-Family Frangi, from Totong 4, Barangay Felisa, ga-monitor sa imo program, Aksumbray. Michael Singo Lamay, naga-monitor man sa Barangay Alihis. Hambal ni Madam Trixie sa correct action bray, mga idiot na klase tao ya. Way blaga padalo, mao hindi open-minded, close-minded sila permi, no? Rebecca Valero, evening action bray, monitor gid kami permi sa imo. Valero and Mones family Sampurok Santan, Barangay in Claro, Binalbagan. Si Joan Salmite Isiha Araman, Imbong Jocampo sa Maaw, si Lorna Diligencia, Ruchel Fulgencio Susana, Bibi Gregorio sang Poblasyon DSB, Joshua Bia Arama nagatutukman, Dali Villanueva Lamela, nadula kamo sa radyo gani man. Ara na Action James, o naka-on air na ta, mangkuta sila be, kung naka-on air na ta, on air na ta, way pa. Ara na. Naka-on air na kami kuno. Sige. Juan Mel nag-brown out dito sa amon nga transmitter.
Si Joan Mel Araman. Sige. Paul Spot III, Merly Gonzaga, nagamonitor na dula sa ire. Ara na kami, nakabalik na kami, ma'am. Salvador Inocencio na dula kamo, sir. Jose Mongcal Torilla, watching from Binalbagan. Utay Benedicto sa kay BBM, mula na siya bo ang ibulos cocaine. Si Kathleen Grace, good evening. So, Brian, monitor lang kami, nadula kamo on air. Basi, subong guro, balik na kami. Smigol Baggins, may gabi, so, Brian, monitor lang kami dia. Lahi lang, ano man? Ihi lang da, gali, ihay guro ni ay. Ihay lang da gali kay action ana. Okay, sige. Paul Spot III, araman si Madam Vanessa Mayo, naga-monitor. Happy Friday the 13th. Kindly greet lang may CC Mrs. Alvarez of M. Buen Water Refilling Station dira sa Tangob. Salamat gid. God bless you always from Minnesota, USA. Si Sir Idilaos kag na Isabel sa Victorias. Ana Sinoro, abi ko radyo ko lang nagbisyo. Okay na nay, nakabalik na. Ate, siga. Balik na karon dugay. Good news ni sa aton nga mga trabahante ha. Kay kon matigayon inebo dako ini nga dugang sang sweldo naton no. Halin sa industrial to agricultural. Ang problema sa agricultural kon paano sila magsweldo didto, no? Pero sa industrial ya like us daw kwantaya daw kampante gid kitaya kay ti ara lang may management, may ano gani nang ano tawag sina gani sa ano na sang may ITR, no? Tapos may ginapirmahan gid kita iya mo ning sweldo ta. Oo. Ang sa agricultural amo nang problema gid, no? Mga ka-action. Sige. Si Henry Lee Franco nagamonitor, Tamiyaw Family Franco gamonitor kami diri Barangay 3 Poblacion, La Carlota. Tema, relax ko gamay lang para pahuway ba ng akon nga puwak kay gamala-mala siya. Imnan ko anay tubig. Hindi ka maghalinda ha, kay balikan tagi ka mo karon dugay. The City 43. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa AC. Manamyaw kitaan na yun. No? Sa mga utod daton, basa text nila halin sa kay 8790. Action Bry, may gabi, amo mana gihapon pasalig lang sa aton presidente. Sa Martes, saka naman ang krudo kagasolina. Baw, amo gining gasolina kag krudong grabe gidya subong ho. Halin kay 8421, evening Action Bry, la gani nakatuman si Duterte nga isa sang iya programa, si Bongbong pa. Wala na nihay kag nihoy. Halin naman sa kay 23743. May gabi Action Bry diri sa amon sa Maaw. Ang obra de sa amon tag 220 ang adlaw puwerte pa ang uritay. May ara nga urit las 9:30, may ara man las 10:30, no? Dali gid lang. Dinto siya nagkadto man. Okay, dinto galumpat siya abi, no? Ari. Kadako gid sang diferensya. Ilang tawon tanig karon ha. Mga halin sa kay 7868 mga line ulo na i-action Bry ang pang trust talk sa imo. Hindi lang pagsapaka kay matak-an man na sila dugay si George niya. Salamat gid George ha. Kung kisabi do ka kuana, do ka UA na sa mga ginapang hambal nila. Sir Bry, diri sa amon sa Sipalay, may bakunahan 1 week na patay bla mo. Nahadlok ng tao ni sa bakuna, Sir Bry. Masila entongin kamatyan niya, no? Alin sa kay 4487, pinakamaayo nga sundon niya si Duterte o kon masubrahan pa niya. Kay kun hindi damo gid mabuang. Kay milyones na ang galagaw di nga droga. Kabay pa masunod na niya sampulan niya day dia pariho tubla kay limsing ha tan tanawon ta kun hindi sila maguntat. Sige. Las 8:1 mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Diri kita kay sa matag adlaw nga tanan, kita nagapangita gitiya kwarta. Sinobi ang way gapangita kwarta dahaw? Wala siguro, no? Halos kita tanan kay ang kwarta amo gini ang ginagamit sa aton sinikinahanglanon, lawas man ukon panimalay. Aksyon Firing Line. Ang sweldo naton diri sa Western Visayas sa mga regional, nubo ini siya ikumpara didto sa Metro Manila, sa National Capital Region mga kaaksyon. Ang basic naton lain, no? Ang botsilingon naton diri lagba taas ang sweldo didto diri gamay kay ginabasihan nila sa cost of living. Kung ano diin ang mahal nga mga balaklon ginapamahalan man lang sweldo para para magbalanse mga kaaksyon, no? Diri sa aton subong way pagid kalambot 400 ang sweldo sang tawo no? Do ara pa lang kita sa 395 ang pinakadako mga kaaksyon. According sa report, may ara sang posible nga madugangan ini kay ginahikotar ini sa mga tawo kaangay sang General Alliance bala workers naton, no? Association ining gawa with Sir Winnie Sancho. In fact, naka-line up tani interview separate na interview naman sang patrol. Kuhaon tang report production dyan kay good news ni para sa aton tarantanan. Pamati kamo dira sa mga industrial workers kag sa mga agricultural workers magkaksyon kay mga diferensya ina para maideya kamo kung pila gid bala ang aton sini nga sweldo. Sad to say, mayara sa mga kompanya nga sa may mga hacienda diri sa Negros kag mga big and small planters
nga wala gid nakapatuman sa gusto nga sweldo. Action firing line. Pero check ko lang patrol cinema action para at least may idea additional regarding sini ang balita na action dyan dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action dyan, patrol, may gabi. By ginakabig diri sang General Workers General Alliance of Workers Association o kung gawa cross nga sa kadugayon sang kadulom duminakit ang gid ni sila nga gamay nga kasanag. Ini matapos action bray nga do in principle nag-ariguhanay kag nagkasugtan na ang grupo sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board diri sa Western Visayas among pagpasaka sa sweldo sang mga mamumugon action bray ilabi na ang isang grupo sang gawa nga yara sa laylayan. Ining laylayan nga ginatawag ni action bray amo sang puno mo to kay ina nga bahin sang agricultural sector nga luya gid diri nga gatagan sang igtalupangod grupo sang gawa. Ginpayag diri ni Mr. Winnie Sancho nga amo na ni siya ang resulta sang ginapatay-patayan sang gawa kalakip sa pila ka mga progressive groups kag ang grupo sa mga mamugon nga patayon nila nga nagakandak sa sang rally, protesta kag pag-istorya action by sa sang gobyerno. May nakit-an gid nga resulta sa ulihi. Ang resulta may ginpasar na nga proposal RTWP sa may National Wages Commission o kung mo ning NCW action bray under deliberation ito karon ginaulat na lang nga mapermahan sang Tiglikom sa Department of Labor and Employment. Pero unta ang iplastar naton proposal ini siya tentative pero tidak ko din pagsalig sang gagawa nga tipila man katuhi adulso diri nga adulso na hopefully no nga mapasugtan ang gidman kag aprobahan sang dole ang pagpatuman sang pagsaka sa sweldo action bray. Ang matabo mo sini tanan nga non-agricultural industrial o commercial amo ni bala ang may mga kalan-an, baligyaan, establishmento, merchandising, factory, kagiban pa nga may ara sila action bray empleyado nga napulo pasaka ang kadamuon 10 or more nga workers ang ilang proposal diri kung aprobahan magasaka action bray sa kapin 55 pesos ang ilang sweldo sa kada adlaw. Hindi binulan o sinimana, everyday, daily wage ang ginambalan from 395 subong nga basic naton nga ginbaton kay ti isang termino diri ni Presidente Duterte kay isa lang man nagsaka sa sweldo do mga around 40 pesos ang para sa naligad nga mga administrasyon. Abal diri ni Sir Winnie Sancho kinani nga panugod subong kung madayon may 55 pesos. So from 395 may mo ini action bray 450 pesos. 450 pesos. Aha. Yes. Aha. So ang gwa ini action bray kon pulo kadlaw kuno nga matrabaho abi in regular duty 2 weeks ang isa kaya trabahante makapuli siya mga 4,500. Okay na. Yes, and action bike kaya bali sa Winnie, mas mataas ini isang kapin 900 most likely mga 500 pesos kasi masobra sa regular nga sweldo nga ginabaton sa mga industrial workers. Kung baligyaan ka man kalan-an nga ang imo empleyado nubo sa pulo ka mga individual, mas dakong isaka mo kay from 310 nga imong basic salary abi ilapotol Maxon Bray ang kapin 110 around 110 pesos nga increase kay dapat ang sweldo sa imong empleyado malabot na 420 pesos. Suliton taksyon dyan na ang empleyado nga napulo pasaka 55 ang saka so mahimo ng 450 ang daily niya. Yes. Okay. Kung ang empleyado nubo sa pulo nga nagasweldo subong sa 310 ang dugang 110 pesos gid ya. Yes. So matotal 420. Yes. Bago kaya ang plano diri nila action bray dapat kuno alalangay ang tanan. Kay why man nasa kinalain nga obra ang juta lang empleyado kag damo ang empleyado. Okay. Ang baldiri ni Sir Winnie Sancho and the same man action bray tungkol kay nagimuno mo agricultural
from 315 pesos ang mga yara sa laylayan, malapot na 410 pesos dapat ang ilang sweldo. Masaka siya by 95 pesos. Imagine mo na, pagkadako sang saka niya, pila to 410 na ang boton niya? Yes, Action Bay. Okay, sige, go ahead, Action Jan. And ang tanan ara sa aton comment section kay na, why ito ni binabutang sa aton nga news item. But according to kay Sir Winnie Sancho, ginpalabot siya sa aton nga pati ang mga kasambahay o kung mga domestic helper, mga timbang, abi sila balay, kung diri sa regional, ang basic diri 4,000, dugangan ni dapat pila Action Bay sa ilang employer 500 pesos. So, mga 4,500 pesos a month amo nang ilang suggested nga salary para sa mga kasambahay or domestic helper. Ay, hindi 3,500 election dyan, 4,000 na? 4,000 na siya. Plus 500? Plus 500. Okay, sige. Aha. Pero tiyang ba rin ni Sir Winnie Sancho Action Bay, depende ini, kay tiginulat nila nga mapurbahan sa National Wages Commission o kung NWC, pero nagalaom sila nga, hindi naman iguro pag idingot sang dole ni Secretary Sylvester Velio III, ining nga ginahiyo kay kung ikumpara naton sa first initial ginila Action Bay nga proposal, imo nila nationwide ang salary nga like sa Manila, blakit ilagapaki, dari ang grupo ni Sir Sancho nga si pare-pareho naman ang aton nga mood sa pagtrabaho, galing kiti siguro gamat-amat lang adjust ang mga empleyado o kurabi mga tagiya sa mga kompanya. So nagpasugot sila bisang gamay lang nga saka subong kung kag mapasugtan total pasugot naman sila ti ang badiri Sir Winnie, hindi nila pagpunggan ini kay makabenepisyo gini ni Action Bay ang publiko. Kag panahon na gini Action diyan magpasaka ta sweldo nga nantaw balang krudo kag gasolina ta, ang diesel tagahamboy na 80, ang gasolina ta yara na sa mga 75 man Action diyan ti kon aton gid padalman ang presyo sang gasolina kag krudo kag kon amo man niya pa ng sweldo ta hindi gid siya patas kag makapabuhin gid sa imo sini income Action diyan. Yes, amo na kaning ila pagdagway Action Bay kon ang presyo kuno sa mga basic commodity nagsaka na maka-1 ka libo o 1 ka libo ka beses. Ang sweldo do ni isa do budlay pa. Amo nang problema da. Yawan ka pa imo ayo Action diyan mo. Yawa ang presyo kuno sang mga balaklon, isa lang Action Bay kasi mana, gagulpi lang sa saka. Ang sweldo do maupod ko na yung mga sinilas kabalik-balik sa dole antes sa aprobahan. Okay, sa gani kay bot lang ta lain nagling presyo pagadason nga adlaw Action diyan. May nagagulpi saka ang iyang ilanat. Tigang badri ang grupos ng gawa dako ni nga kadalagan para sila nga nay kun amo na gid man ni mapatuman pero tani sa liwat hindi pag idingot sang administrasyon nga dugangan gid man ang sweldo. Pero sa nagapamati ining proposal para lamang ini sa Western Visayas. Yes. Kay ang Region 6 naman yung una nga nangin na plastar abi nila ang ila diri nga hingyo sa Action Bay pinaagi naman sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Yari si Mr. Winnie Sancho sa ton nga interview. Action diyan. Action Bay, no? Sige, good sa action diyan. Medyo gadasig siya. Sige lang, okay lang. Ano yung ang kabahin sa statement na rin ni Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang gawa. So kahapon na sila tapos deliberation. Ara na dito sa may national, gina-expect nila basin sa masunod nga semana may ara na diri update to development pagapurbahan ang ila diri next challenge section Bray dapat ipatuman gid ka empleyado. Yes, amo nang mono ko kay na ko naka-monitor ka siring ko ang dule dapat gina-monitor man nila labi na gid sa mga agricultural Why gini mas isubong in mention mo 410 ang sweldo daily. Diin nga 5 mapatuman Action diyan man. Amo na gani Action Bay ginamunod ni Sir Winnie, dapat may dapat may ara sang unto ining order kasi from labor order number 24 nga may salary increase na ligado wala maganing di patuman sang iban. Hopefully subong ko may ara labor order number 27, hopefully production by patuman gid sang hugot kay ticket ang lanong gini subong sang publiko labi na nga nagahingalo sila sa kabigaduhon ang kadam-an iban mas dako pang gasto kaysa sila ginabaton nga sweldo. Sige.
balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Sunday. Aso na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Mayo nga development ni Makaksyon, although nga ginahulat pa ang pag-approve sini, pero daw laban-laban naman ni sa pag-approve. Nahulat-hulat tonta dason nga mga simana. Suliton ta kung ara ka nagatrabaho sa mga industrial, no? Inablang ga work ka like sa amon diri, sa mga kalan-an, sa mga establishmento, kung ano pa dira. Ang imo sini nga sweldo gid man subong 395. Sigurado ka 395, no? So dungagan mo siya 55, mahimo siyang 450 Makaksyon. Ang hamboy na sa 500, so. Ina ang mga empleyado nga may kadamuon masobra na pulo, no? Na patas-patas lang nimo. Depende Kag kon ang empleyado sa isa ka kompanya manubo sa pulo, ang ginabaton subong nga sweldo sina 310 na mo. Nga 310 lang. Kay ginabasi man na sa income, ginabasi man na sa negosyo, kung ano nga business ina, hindi man dapat pasubrahan kay basi malugi man ang ila sini nga employer nila. Action firing line. So may additional nga 110, mahimo na kamo nga 420. Again take note ini subject for approval pa lang ini. Sa ariging kaluluoy gido sa mga nagapamumugon bala naton, suliton ko nagapangguna, nagapangarado, nagatapas ka tubo, nagapangabuno, nagapati algid balaya sa init bala nga ti agyan ko man sa una mo, pangguna, tanan, init, ulan kung kaisa, hindi hamak ang imo sining nga maagyan sa idalom sang adlaw kag kaulanan mo. Action firing line. Ti ho, ang subong nga sweldo gid basi way kamo balod basi lipat kamo nga dapat ibayad sa mga amo ninyo dira sa inyo ginaobrahan nga mga kaumhan. 315 dapat, no? 315 na. So ang bag-o nga gindugang 95 pesos. So mahimo na kamo nga 410 kung maaprubahan ini. Imagine nyo na 410 mga kaksyon. I doubt kung ang 315 nga ini subong ginapatuman ini sa kaumhan. Action firing line. Amo nang dako nga pamangkot dira nan. In fact ang iban gani action hands nga mga nagapanguma, nagatrabaho mamumugon, nagalalaya sa kaumhan. Nagakadto sa syudad bisan wala sang iniskwelahan nga budlay makasulod sa trabaho, sige na lang mapasyudad ta kay ma-apply ta to sa mga construction na lang nga trabaho kay nga sa construction subong nagalambot payatag 450 labi na gid kon medyo taas-taas ang ranggo mo da foreman kabe o taas-taas weldo mo da kon alalay ka lang mga 350 man ang imo sini manong pala ka lang kang magpalapasan dira 350 masobrang mabaton mo. Action firing line. Pero dito sa mga kaumhan, susko, may lang nga makalambot 150 pesos to 200 pesos mga kaksyon ang sweldo sang makaluluoy ta nga mga mamumugon. Ti sinusala na sinusala kung induli kay sagila implementar iniway man lagi na lantaw to. Action firing line. Pero check tabla kwantas ang reaction diri ang kilusan Mayo 1 mga kaksyon. Kay sila mismo may ara ini sila dampig ginila sa mamumugon mo. Amo na gani kung kaisa, kung may nagarali protesta sa dalan, kadamo sang tao nga nagakritisar sa ila, syari naman sila garali naman sila ho. Duway gini sila kauntatan kontra sa gobyerno para ta kamo pahibalon ining mga nagarali sa dalan, sila ni ang tingog sa pumuluyo kay kamo hindi man kamo na magrally kundi sila nga ginapalabot nila sa gobyerno ang kinahanglanon naton di. Like for example, Sir Winnie Sancho, naga-intran ni rally sa gadalan. Sila ni nagaduso advokasya niya nga mapasakaan sweldo ta, ti subong ho, kung matuman ining pagsaka sang sweldo, kita tanan nagabenepisyo sini, pero kung kaisa makawalwal kita sa nagarali sa dralan, daw kamo nang pinakamaayo nga tawo sa mga sa kalibutan ngayon eh. Action Brian Warden. Action firing line. Pwerte na sila manglait sa mga nagarali sa dalan mo. Prangkang istorya. Pero kung isipon nyo ged, kadako sang mabulig nila sa aton nga wala nagarali sa dalan. So possibly, suportahan ta na lang sila bisan hipos lang amuda pangamuyo kamo kabay pa, no? Kiti ko magsinggit kadaway manggidya malain. Kung kaisa masakit ang ginahaboy ng istorya, pero may basihan man na sila. Action firing line. Bisan ano nga yaw-yaw nila dira kung hindi pagsundon sa presidente way kita mahimo, pero at least may tingog, no? May tingog nga ginapalabot ini mga nagarali mga kaaksyon. Action firing line. Okay, isa may ramang ko din na namian sa garali nga pangsunog na gid mga litrato bla, no? Ginasunog ang litrato sang presidente,
ginasunog ang amo ni amo to, kung isa daw ka sobra naman galing voice out na nila mo. Kumbaga sa sina nga bagay dira nila mapautwas ang kalain sang buot nila nga wala masyado kompleto or bisan 95% na lang nga delivery sang gobyerno nga proyekto para sa aton diri sa Pungsod Pilipinas. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya we have Sir Noli Rosales ginbalikan ta siya regarding sini gusto ko lang magkuha sang komento angot sining sweldo sa agricultural bla kay gasakit kining buot ko makita sa mga mamumugon nga nagapatial sa init ang baton 200. Action firing line. Sir Noli, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Yes, may gabi Sir Brian no kag may gabi sa aton mamumugon kag mabuhay ang mga mumugon tungod sa ila pagimakas no nagbunga ang amon mga rally protesta sa tubangan sang Doli para iduso no ang makabuhi nga sweldo sa aton nga mga mumugon especially sa mga kaumahan. Aha, sir, anong reaksyon nyo sini nga mga mamumugon? Ako mamumugon man ko kay ga pangimpliyo man lang ko mo, no? Anong reaksyon ta sini sir dira sa anay ninyo nga wala pa man maprubahan subject 4? Anong reaksyon mo sini? Excuse. Do gusto mag-intras ang dugi mo. Hello sir, nagadula. Oo. So bang okay na? Siling ko anong reaksyon mo sa sining payag ni Sir Winnie Sancho nga daw maprubahan na ining duga nga sweldo? Yes, una-una no gina-welcome nato no ang pagpasa sa Wage Order number 27 although wala pa man siya napasa pero nakita nato no nga nagbunga ang amon pagimakas, nagbunga ang pagimakas sa mga labor group upod sa kalain-lain ng mga sektor para iduso ining sweldo. So ang kwanang galing so siyempre may pagkadismayaman kita sa sining nga pagsaka kay wala gani isang 8% no nga sa giduso naton nga 750 pesos pwede nga pagduso pero sa piyak sina no gakalipay kami nga at least may ara more than 50 pesos no nga interest kung ini mapasa sang National Tripartite Productivity Wage Board action by. Sir, mangkot lang ko bisay mo, sir, any reaction or anong obserbahan mo sa agricultural kita nga sweldo ayhan ining 315 today kay wala pa man nag-effect kag gina-check pa man ning 90 plus 95 mahimo siyang 410 ayhan ginapatuman ginisubong sir sa kaumhan ang sweldo sa mumugon nga mo sina. This ang early action by kay Gatsapi sa signal siguro. Aha. Siling ko sir, anong observation mo ining 315 iya nga sweldo sang aton mamumugon sa kaumhan napatuman gini ayhan o kon wala man? Yes, no, mo lang kasubo sila nato naman sa aton ang ginabati ko sa Department of Labor and Employment. Tungod hindi no wala mapatuman sa insakto ining 350 no nga pasweldo sa aton nga mga mamumugon sa kampo no kag kasubong nga action by no nag-aara gyapon nagapadayon gyapon ang pakya system kung sabihin no giaprobahan man ina sang lahi so amo inang practice subong sa mga kasindahanan nasakto ina no nga aga kadto sa mga kasyudara ng aton nga mga mamumugon sa uma bangod ang daily minimum wage sa kaumahan wala gid niya matuman amo na gani sinaton sa pirmi natin nga pag-organize sa kaumahan may ara pa 150 nga sweldo may ara pa gani 80 pesos parte sa south tag sa northern no may mga amo pa na nga sweldo action by so amo ina nga dapat matutukan sa Department of Labor and Employment no kay may mga inspector na sila para kadtuan ang mga kasindahanan kung bala napatuman ining wage order number 26 ining 315 pesos so amo na ang pinakamasubo sa aton nga mga mangunguma kay mamumugon sa kampo kay wala gid na natuman inang ginahambal sa Department of Labor and Employment. So kung imo gid padalman kung hindi ini matuman dapat may mga napaglapas na sila nga lahi sa Pilipinas kon sweldo ang paghambalan sir Noli sir. Yes, dapat manabat no ang mga dagko ang mga asyendero, dagko ang mga kapitalista especially naga-engage sa agricultural no kay nakita natin dira nga ang aton nga mga mamumugon no nagasuffer ang ilang pamilya tungod hindi makatarong hindi makabuhi ng sweldo ang ginahatag sa ila especially ilang 315 na ginamandate sa lagi o sa Department of Labor and Employment gamay na gani na ang aton nga mga balaklon grabe na ang pagsirit ng presyo pero ang aton sweldo action by na lang sang Japon sa mumuha kaglimos sang mga kapitalista. Si Doli daw kita kabati nga may ginfailan nga tagiya sa mga asyenda Sir Nol no? Kabati ka daw. Yes, damo kita gipang failan ng mga labor peace
Pero wala sang assumption na may kriminal sabi ini Department of Labor. Wala siya unto para pasabton na kung magbayular ka sa kinamatarong sang mga mamumugon o magbayular ka sa ginatawag naton nga minimum wage order, hindi kaya mapreso. So wala sang muna ka-strengthen ang layi sang Department of Labor, kundi mamayad lang siya. Ang kaso gani kung hindi makabayad, tanda na subong ang mga employer, especially sa mga kasindahan, kung pwede magiging ang employer, ginapag-transfer nila ang ilang mga kabtangan sa ilang mga himata para hindi ini masyiripan. So, amo lang kasakit pa tama sa kaintangan sa aton ng mga mamumugon sa kampo, action by. So meaning, kamo mismo nga grupo nag-initiate to file a case against sa mga amo pero si Dole daw ay lang gid sa ila. Magapawala lang gid sila. Yes, no, amo lang ang balaton, ako hindi magimakas ang aton ng mga aton ng mga mamumugon, hindi magimakas ang aton ng mga kaupod ng mga labor group para dipinisahan ang kinamatarong sa aton ng mga mamumugon sa kampo, mamumugon sa industriya, kag sa iban pa nga mga aspito. So hindi gid matulipangdan ang kahintangan asang aton nga mamumugon, especially ang ari sa kaasindahanan action by nga nagaalos dugo na lang ang hindi magwa sang ilang sa ilalawas para isurvive nila ang ilang pamilya sa adlaw-adlaw. With that, sir, information kag serbisyo tonight. Salamat. May gabi kang mabuhay ka, sir. God bless ato. Yes, mabuhay ka, survive. Damo-damo. Salamat kag mabuhay ang aton mamumugon. So padayon lang kita sa pagimakas para malabot naton ang insakto nga makabuhi nga sweldo. Kag labuton naton ang pinakamataas ang ginapanawagan sa labor group nga 150 pesos per day national minimum wage. So madamo nga salamat kag mabuhay action guy. Si Sir Noli Rosales, mga kaaksyon, Secretary General sang KMU Negros. Ini si Sir Rosales, siya gid ni ang makita naton sa mga mamumugon nga ginapigos kung kaisa sa mga amo bla. Hindi lang sa kaumhan, bisan diri sa syudad sa Bacolod. Kadamo ni sila sang binuligan, isa sa manumduman ko nga sa moto nga panahon patrol reporter ako, may ginbuligan sila nga isa ka ano ni ganing pamaligya aksyonen sang nga daw burger machine, burger na bla nga daw ga transfer lang Black Action James no nga daw ay ginswelduhan tadlong pila ka gatos to. Sila ni nagbulig para magkalabayran, nagpaniraon dadat bla na nira gilayon nga daw wala sang prior nga notice abi sa mga empleyado. Binuligan nila ini hasta nagkalabayran atong masambit nga mga empleyado. Action firing line. Kaya man ang palko, ngayon mga nagaralis to nga sandalan, hindi tani sila ya pagsagi ka damulay. Kay sila ning tingog, amo ning matutuon nga tingog sang tawo nga ginapalabot didto ya sa gobyerno. Kung isa ka bati kamo sa mga kwanda, sa mga kandidato, ako ang inyo tingog sa konseho. Batiamo na Sir James na. Ako ang inyo tingog sa gobyerno. Pero kung nakapungko na ni sila, do mga apa ni sila. Action firing line. Do pinangsipiran kung kaisa ning mga bibig sa mga politiko, taga mga opisyalista sa gobyerno. Pero ini mga nagarali, protesta sa dalan, why ni hadlok-hadlok nga nagasinggitan, ti isa sa example nga hambal ta sa mga gabi, ariyo, ang pag-subject na to approval, sining pagpasaka sa sweldo, tungod, ini sa mga nagasinggitan sa dalan, mga kaksyon. Action firing line. Tiway man ko yan nagalimod-limod. Diring ko isa mayara man kundi nanamian sila ni nga sobra-sobra naman lang nga mga ginahimo nga mga tuition, activities. Pero tila na no? Importante may mabulig sila. Action firing line. Las 8:26 aton sa pagpangalagad. Pagbalik karon ti Dugay, explikaran ta kamo may connection siring lapsag nga nakitaan patay dira sa isa ka patio sa Victorias. Kung ano ganang istorya nga iban siring. Action firing line. Kagiban pa nga balita pero ginendorso naton sa inyo si Mighty Sig Xanton Plausible Capsule. Ining duha ka kapsula nga ginisa ang puwersa agod makabulig dira sa inyo kaugalingon. Si Mighty Sig makabulig padula sa problema sa mata. Si Santon Plausible Capsule naman padulaon ang mga nagahulubag dira sa inyo sining lawas. Mighty Sig Xanton Plausible Capsule mayagid nga combination. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Manggabi lang kay Ray Flores Baryuga. Good evening, Sumbra. Halin kay Elisa Iligan. Kativer. KMU Naflo. Mabuhay ang mamumugon sa paghimakas para sa nga sweldo. Wow. Nga monitor sa aton sila, no?
Jonalyn Ninial Di Crepito, evening sa tanan nga mga tao maningwa sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, hindi pag-isalig sa gobyerno. Husto ina. Olivia Hulagting, arama naga-monitor. Si Roming Estrabon Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City, naga-monitor man. Jonalyn Ninial, okay, nabasahan ko na, no? We must pray to our God for our newly president. Sige. Si Jean Christine Makawile. Okay. Utay, okay, nabasa ko na kaina, no? Salamat, get. Balikan ta kabukarona. Damo pa tayo istoryahan, no? Las 8:28. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Action Firing Line. Manamyaw tadugang sa mga utod Action Bry, gamonitor lang ko dia sa Bago City, Yolanda Pasamante. Salamat gid. Evening sir, bisan 500 pesos ang adlaw sa sugarcane plantation kay ang paobra pakyaw sisteman gihapon. Sige. Evening Action Bry, lesson learned ini sa eleksyon. Number 1, kung kandidato ka dapat ngita ka reliyon na may solid vote. Number 2, dapat may kwarta gid. Kay laban botante ra sa pigado nga sektor. Number 3, dapat hire ka trolls para mangguba sa kontra. Pero hindi lang niya. Number 4, hindi ka partisipar debate para linong. Kita mo daog. Action Firing Line. Alin sa kay 4487 na pinakamaayong sundon niya si Duterte o kon mas nabasahan ko na kainan. I'm sorry. Nagbalik lang siya. Evening Action Bride, diri gani sa amon La Castellana 200 gid lang. T350 na dapat sweldo nyo. Evening Action Bride, kay RCY ang sweldo niya sa tao 236 lang gid. Hindi lang pagluwagan number ko. Di dapat report yun na sa duli, mag-inamos na. Action Firing Line. Silent Rojo, Evening Action Bride, monitor kay Wedi Agisan, tamyaw ko happy birthday kay Mike Rojo. Sige. Si Ana Sinoro, we pray our safety always. Action Bride, God bless and your family. Ginagreet madam ni Madam Jinky Lagdon, si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, kag sa iya sining pamilya. Si Madam Diding Alohamiento, Raban Athia Kim Iriman, salamat gid sa pag-monitor. Ay nagapamati mga sinong Jerry Padilla dira sa may area sang Barangay Felisa and family. Salamat gid sa pag-monitor sa aton, no? Nakibot ko ni sila sang eleksyon tong pagpanaog ta sa patrol nagdinalagan gilay kay mga pamilya ta from Salvador Benedicto nga dira naga-Istar Sumong. Action Firing Line. Sige, no? Last 8:41 bang oras ko do ginaalas, no? Pero amo ni bla ang natabo to sa may Victoria City makaksyon kasubo man ang istorya sang isa kalapsag nga ini. Ginbata ya ini sa hospital sining Iloy. And posible napatay. Sang Lunes, Mayo 9, sinugo ya ang 3 ka mga himata niya mapamatanon nga ilubong ang ining lapsag nga napatay. Sa masubo nga istorya,
ang lapsag ginputos gid lamang sang panapton o kon tila dira pagtapos putos sinulod sa gamay nga karton kag ginpalubong sa patio dira sa Victoria sa Barangay 8. Action firing line. Samtang ginalubong may nakakita nga taga-bantay sa patio kag gin-report sa pulis. Ang pagdahom nila nga ang ini nga bata ginhaboy gid lamang o kon giniwigit kundi ginwaragwag syempre balita ni sa radyo dayon mo ginhimuan blatter mga kaksyon tendency sina ginapangita na kung sinong iloy sini nga nagwigit sini puwerte nga walwal gilayon. Action firing line. Kahapon o kon sang Miyerkules nagpadulong sa police station ang iloy. Kaya nakabasa na social media, kabati na sa Action Radyo Bacolod, kundi na lang. Kag nagtuad sa matuod ng istorya sa kapulisan. Ginako niya nga siya ang iloy sang lapsag. Kag nagsugid siya nga wala ini ginhaboy ang lapsag, kundi ginpalubong ini sang hungod. O galing wala lang maagi sa husto nga proseso nga mangayo pakuntani ini sang permiso dira sa sementeryo kag sa syudad. Para maglubong, ginrikta na nila sa rason nga wala gid sila iya Action James, mga kaaksyon, sang kwarta nga ikagasto. Action firing line. Agod ibakal sang lungon ti lapsag malang nimo gamay man ni katama. Posible guro bisan hindi pa ni malungon, importante maagi sa proseso, tinapasibangdan pa nga ginwigit ang lapsag nga ini. Nag-ako ang iloy tungod sa kapigaduhon kag eleksyon pa sang Lunes, wala sila sang may dangpan nga kandidato, public officials. Amo to nga nahimo nila ato. So ang pulis mismo nakaintindi sa situation nila, sang babayi, di pinapuli. Kag pero mangusisa pang pulis kung may atubangon, giblang sa paglapas, ining iloy, sa pagpalubong dira, pero para sa aton, guro, kinag-ako na gidman, hatag na lang na siya. May naman gamay nga diferensya nga nakalapas abi pero wala ginhaboy kundi ginlubong giban. Action firing line. Ang ginimo sang Victoria's PNP ginpamisahan nila ang bata. Kag ginpalubong sa disente nga paglubong mga kaksyon. Pero tino, tiyan mo nang bal naton nga ang kapigaduhon kung kaysa ugat gid sa aton nga mga hitabo sa kabuhi ta nga indi maayo. Action firing line. Kung kaysa mayara nga daw nagasalig na lang kita sa gobyerno, hindi ina siya maayo. Dapat maninguha gid kita, no? Kay bisan sa pagpalubong ganiyo kaluluoy sang inosente nga lapsag mga kaaksyon. Gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon ang Life Extension gina-endorso naton sa inyo ang Zanton Plus Herbal Soap ining habon nga makabulig padula sang baho sa lawas nyo. Makakinis pa Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Aliniya sa kay 5407, mayo pang kabankalan kay nakamuklat na. Ang mga tao diri sa amon sa La Castellana, gapiyong lang gyapon. Firing line. Dito ka namin lagi na sa performance ni Mayor Maymay Nicor Manggilimutan da, no? La Castellana nga nagapiyong kuno gyapon mga tao da. Action firing line. Sige, next week bla kay laboton ta si Mayor Maymay Manggilimutan kung anong mga plans pagid nga additional da sa La Castellana. Why na kita oras standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordia nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga pon nga istasyon kag oras mga ka-action. May gabi lang kay Alin Marlingko. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio.